Mayong agagid sa aton mga viewers sa buong adlaw. Welcome sa atong nga pagpangalagad diri sa Ilonggo News Live. Live kita sa Cable Star sa Channel 1. Dira sa aton mga late tuners kung nag-tune in sa karon sa Cable Star Channel 1 kita ha. Kag sa FB page sa Cable Star. I-click nyo lang ang FB page sa Cable Star kag sang iChannel kag Ilonggo News Live. Subong adlaw, mga kabyanan, medyo mapaang-paang ang panahon, pero maayo lang ni sa nagatartalithi, no? Sa para implementar esta iniciativa. Us, has always been there, to support the transport industry sa siyudad sang Iloilo. Madamog salamat, Engineer Pitong Yap. Ang pagpanamyaw sang head sang PSTMO sa bahin sang siyudad sang Iloilo, si Mr. Jack Conlo. Sir.
Yes, nasalamat gid no Manong Art, Sir Pitong, sa aton nga mga viewers no diri sa aton sa syudad sang Iloilo and especially sa pumuluyo sang syudad sang Iloilo no. Nagapasalamat naman kita no kay nakabalik naman kita diri no sa programa ni Nong Art kag maka-share, maka-update naman kita sa inyo sang mga nagakalatabo no sa programa sang aton syudad under sa liderato sang aton pinalangga nga mayor no si Mayor Jerry P. Treñas. And of course, gusto ko mantanya mo na Manong Art, no, nga amon bagong inspirasyon sa panggoberno si Inday Raisa Treñas, no, nga amon nga ginakabigman nga leader sa aton sa city government sa pag-implement, sa pagduso, no, sa mga programa para sa kayuhan sa aton pumuluyo kag sa bugos nga syudad. Good morning dala sa kay Inday Raisa, no? Gina-invite ko siya, kung pwede. Kung pwede siya ma-guest dahil sa program, medyo sako-sako pa siya, no? Anyway, kuha na to na isang ma-report Engineer Pitong Yap. Kaya isang liga daw may pirmahan na isang memorandum of agreement ang ilang transport group kag ang iban diri nga sektor labi na gid ang probinsya sa Iloilo. Kag ang City of Iloilo, nakita naton diri ang mga perma nanday Governor Defensor. Ini may kang tanan na sir sang hingyo sang probinsya sang Iloilo na kung pwede matagaan sila sang pila ka porsyento ang magasulod diri sa syudad sa Iloilo kay ang PSTMO, ang LTPR, RP Sir Jack, iya lang nga naprobahan from province ongoing as ay though ongoing pa ni on process pa ni Engineer Pitong Yap. Pwede mo kami ma-educate parte sa sining memorandum of agreement and conditions sa liga kagin permahan ninyo, sir. Abian Art, no, kag sa mga imong mga televiewers, no, ang memorandum of agreement and nga may mga conditions dira was the result of the conference called by no other than Governor Arthur Defensor Jr. So sa sina nga conference gintalakay no ang ginahingyo sa aton probinsya nga ang ang mga masulod nga mga first town nga mga jeepneys would be a fixed 40%. So samtang ang iya sa posisyon at that time sang siyudad through the ICTMU was 25-15, no? Ang rationale behind the proposal, the original proposal, it's because we don't want nga may matabo nga congestion sa dalanon. Because congestion would mean unproductive kita, no? Medyo mahina ang aton, ineffective kita. Kaga expect naton nga ang aton turnaround sa aton mga jeepney mangin mahina. So with that in mind, there was that deliberation and discussion nga himo sang mga gakalain-lain nga mga grupo, no? Ang sa first town nga grupo, ang local government units, ang PPDO, ang ICTMU. And as a result, somehow nakita ang parang at least maka-plaster o kung makakama up sang compromise, nag-agree no ang alyansa kag ang upod sang Iloilo City Traffic Management Unit nga magdihon sing agreement. And that agreement would spell out ang mga kondisyones nga kinahanglanon. So ang gindihon nga kung ang kasugtanan amo ni ang mga masunod. Ang tanan-tanan nga first town would come up with their own dispatch plan. Individual konspirasy. Ang first town abi apat ka cooperatives ang dito sa Laganes. Oh. Then apat man na ka plano. Ang apat ka plano nga ni i-integrate to come up with a common dispatching plan. Okay, may dispatcher sila yan oo. para nga hindi why sa competition. So, para Oo. wala competition, kag isa lang ang team, may team kita composed of the different members ng aton cooperative plus ang team yo kag LTFRB. Bali ang kung baga sa kwan kung una abi ang WBCT TC
pagtapos sa Guaya, sundan naman sa Mitskoop, Oo, something para bolos, para wala problema, no? Para wala problema, Correct, kag wala lamangay. Mayo. And equity kag equality sa pag-dispatch ang kita na daton diri para tanan-tanan makabiyahe. So, with that condition, they are going to come up with a consolidated one. And the dispatching would be managed by themselves. Plus, ang main nga actor diri is ang Temyo. Eh, bala mo po kababayaan mo na sa individual cooperators kaysa may-ari ang mga vested interest nga matuhaw. And these things, this approach has been, gin-organized, conceptualized na ini. Isang time pa sang PSTMO. No, hindi ini bago. Somehow ini ideya na nga dan long before nga ginpadayon namon kami man nag-propose nga suggest nga di uno naton ini kamo ning pagi. Of course, may mga modification nga natabo and we are gusto ko i-acknowledge ang participation diri ni Arlo Paredes nga siya gid man lang naga-ara sa ground. Siya gag-inspeksyon gagalantaw kag suggest kung anong bagay kag dapat himuon para mangin epektibo kag efficient ang aton pag dispatch. So from there, masulod sila tapos matabo between 6 o'clock up to 9, no? Go ahead, sir. 9 o'clock, no? And then sa hapon 4:30 to 6:30. Amo nang ilang Amo na ang time nga maka 40% sila. Other than that time, 25% lang ang para makasulod. Okay. Sa city government anong epekto ya ni Sir Jack sa imo pagtanaw? Well, ang implementation ng LPTRP binong art, no? Hindi ni siya daw basta-basta lang, no? Nagkailangan ini isang technical working group, no? Kailangan ini isang group of minds, no? Kailangan ni siya sa mga inputs and other nga mga knowledge, no, outside sa TWG, of course. Sa side ng city government, no, ang part sa aton nga LPTRP ang traffic management plan nato, no, wherein design ini siya para mapahagan-hagan man ang traffic congestion sa aton syudad. Kay amo na ginahambal ni Sir Pitong kung may congestion sa aton syudad, makaapekto ini sa productivity nato, no? So magiging loss of economic interest ini siya, no? So kung ka-traffic kita, dako nga kwarta ang madula sa giho sa atong ekonomiya sa syudad. That is why sang gidiho naton upod sa atong transport group nga part na ini siya ang pag hindi man nato mahambal nga makadula ang traffic, but may ara siya sang improvement in terms of traffic congestion in some area or in some parts ng aton nga mga main roads diri sa syudad. That is because nga kung manumduman ninyo manong art, for example lang ang General Luna, sa General Luna pila ka ruta ang nagaagi dira. And halos 80 to 70 to 60 to 80% nag-overlapping na sila, no? That is why nga ginpang separar naton ina sila to decongest man sa aton nga General Luna. And plus na dira, pero hindi na amo ang purpose na. There are also consideration. Number one consideration gid ang aton riding public, no, nga hindi sila mahulaan gid, no. Although of course basta gani bago may pagliwat, may ara ginaya discomfort nga matabo, no. So at first implementation may ara gina kita ma-experiencehan nga medyo na hindi sa naanda naton, no. Kiti may pagbago, but eventually nagapati ako ang Ilonggo, maka-adjust, no? So, once maka-adjust na kita, maanad na kita ang amo na ni gali ang ruta, diri na ko kasakay, amo na ni ang agyan sang ini nga ruta, eventually maka-adjust na ikaw, but eventually hindi mo man na sa mabatyagan dayon nga after a week, after a month, nakita mo ang difference, no? Sang dati kag sang bago, it will take time para mabatyagan naton kung ano ang maging epekto ini sa aton daily commuting experience, no, diri sa aton sa syudad, no. So buot silingon amo ni nga agin suportaran kag dihon sang aton syudad ang programa sang national government because nakita man ang intention sang national government. Ang transportation naton abi is number one factor nga makita naton kung ano ang aton syudad, no? Maghambal kita wala traffic, kung maghambal ka wala traffic, ano ba ang syudad naton subong guro. Why traffic? Manang art, no? Sir Pitong, no, kung why kita traffic sa syudad. So, Traffic kini mga banwa.
But siningon, wala sang economic movement, wala sang correct. mga labor opportunities sa aton diri sa syudad. So hindi matambal nga patay, pero di gusto naton magbalik sa 90s, sa 80s. Nga aton pumuluyo daw halos nga makakita ubra, no? Halos hindi ka balo kundi makadto, no? Huwag kita lagawan, wala kita sang spend sang atong kwarta. Could you imagine, part sa amon study ni Sir Pitong, sa aton ni PRTRP, way back 90s, early 2000, may kwarta ang Ilonggo. Pero din kakadto sa Manila, sa Cebu, dito nila gasusun nga, dito sila ma-shopping, dito sila makadto sa mga naming nga restaurant, dito sila makadto sa naming nga lugar. So instead nga i-spend mo ang imo kwarta diri sa syudad, hindi mo man ma-spend bisan mo kwarta, especially ang OFW naton, it is because wala ka man katuan, wala ka man sang baklan nga mambal na mundo, lain naman bala. But lain na ang syudad naton Cebu. No? Because sa direction, sa programa ni Mayor Jerry Tranyas, inikid ang syudad naton, no? Hindi kinakambal niya kung may kwarta, tahalin ka sa OFW kapag puli mo, usually nakata mapakasyon ta, mapa Manila ta, no? Mapa Luzon ta, mapa Cebu kita, mapa kundiin pa kita makadto. Pero anong ginubra ito, mas-spend kita kwarta, subong niya kung OFW, kala inikid ang syudad, sila kata makadto ta sa amuni nga lugar, makadto ta diri, kay may kadtuan ka na, mabakal ko sa amuni, kay mabakal mo naman, although not all, but eventually, ang anong ara sa Luzon, sa Metro Manila, eventually for the next 5 to 10 years, ari naman di sa aton syudad. That is part of the development plan sang aton nga pinalangga nga mayor sa aton syudad. Madamo gyud salamat. Ti din pa ta. Dokon siya na gid no. Engineer Pitong. Pwede na gid. Ano sir? Pwede nga gid. Pwede gid. Engineer Pitong, kung mga 40% ya ang gusto sang probinsya sang Iloilo nga makasulod lang kapasulod dire pero inyo ya sa city kinang 25 lang no. May specific ka mga oras nga pasudlon dire ang mga modernized ang ining mga traditional nga mga salakyan nga first town. Hindi bala apektado ang income sang operator sang modernized ka salakyan sa imo nga pag-studio sa ni Engineer Pitong? Amo na gani no, ang isa ka rason dira is that sa nambal na ni partner Jake no, ang first town kung tanawo naton, ang overlapping na hindi lahog-lahog. Ang aton Department Order 2017-011 is saying no sa specific sa ilang section 2.4 nagahambal nga ang overlapping should not be more than 25%. Kag I think makambal diri si partner Jake nga ang nagakatabo ang overlapping na halos 80%. So the reason why nga it would affect ang aton nga mga modernized jeepney. The reason why nga gina-propose man namon win-win solution nga hindi man pagpatamaan ang overlapping tungod it would mean it would already affect the viability sa aton modernized jeepney. Kag remember ang investment diri partner Migo Art no is hindi ordinaryo. As of now with the 520 units 1.3 billion ang investment. So kung mapiktuhan ini kag nangin hindi viable kag kung maputo o mabankrupt, you are talking about the loss of 1.3 billion investment plus 2,000, 1:5 ni siya. No? For every unit, may ara kita ka 5 katawo nga may empleo. Tungod may ara kita konduktor, 2 ka shifting, 4 na nangadaan. May ara kita ang service crew, no? Ang maintenance naton, may ara kita sa admin, may ara kita safety officers. All those things, at least 5 per unit. So 520 times 5, more or less mga 2,600 ang may piktuhan, no? Madulain na. Plus sa kada ulo nga ini, may 6 ka miyembro sa pamilya, di ba? Correct. Nga gasalig sila. So mag 2,500 times 6, you're talking about more than 15,000 people nga may piktuhan. A day. Unlike sa subong nga sistema nato, ang traditional is only hiring 1:1. Okay. Diba? So somehow they have to look into the employment generation capacities ng sining investment. Plus we would be giving the right safety, comfort and convenience sa aton riding public. Diba? Okay. So bagay kag dapat balanse. Ang ini nga paggahatag akomodasyon, I would like to emphasize it, akomodasyon sa syudad sa probinsya sang Iloilo, it's because they are still processing their own LPTRK. Correct. So
in fact, as part In that, ng agreement, in that point, Director Yap, butan ba noon kung maaprubahan ng iyasang LTPRP sang province, back to normal man. yeah, ang kung ano ang naging aprubahan sa probinsya, sang DOTR, amo na ang implementar Manila. And part sang agreement kay na ay masabad permi inang after nga naaprubahan na may damo nga mga rally naman, objection. So dira nakabutang na hinambitan niya na they are not going to go into any strike or other related activities once nga ma-approve ang iyasang probinsya. Okay. So I think that the most important nga nag-agreement kami para nga may katawayan naman ang atong transportasyon Correct. dire or the industry sa siyudad kag probinsya sa Iloilo. Gani, no? Sakto na mo pabutyag nga ti dira sa agreement kinahanglan nga why na strike after nga aprubahan na. Ari din nabutang din, no? Tama ni Kalawig, way ko lang ni ma-scan kita tanan, mabasa tanan. Pero anyway, na-stipulate ini din sa may contract of agreement sa Kapitolyo Probinsya kag sa LTPRB, tanan nga mainsya sa gobyerno kag of course sa Alliance kag sa City PSTMO. Engineer Pitong, ang mga pasahero kung mga waay ma-consolidate ang iban ng mga salakyan, mabuhin na gid man, no? More or less mga pila ka porsyentong nabuhin. Kay waay ma-consolidate kag of course ang iban sa ni gingarasa na nila, pila subong ka porsyento ang nabilin. Actually minimal kayo, no? In fact, sa Mas figure ka minimal, mga pila 1 to 10 mga pila porsyento. to be definite about it, mga ang ilang figures ang 200 ang unconsolidated. Okay. Kag somehow ini no, not all unconsolidated are running. Okay. Kalabanan sini na baligya na gani, Baligya na. no? Iba siya na ya ara sa ilang nga garahe way kadlagan. So in other words, if you are going to look at the functional one, minimal kayo ina siya. Kag kung hindi mas consolidate, makabig ini nga kolorom. Yeah, in fact, sa subong nga plastada, all those unconsolidated kag ma-consider na nga kolorom. Councilor Jack, abyan naton Jack. Kung magkolorom na sila, kag why na sila mabutangan sa stickers, pandakpon na ni sila. Is it correct? Yes, magamba ka kulurom impoundable offense sina no. Kung LTO, LTFRB makadakop sa imo sina automatic ma-impound ikaw. Kakadako sa multa sina I think daw 50,000 pesos. So kung ako no, kung hindi ikaw part sa consolidated kag para hindi ka nang giduhulan, mas mayo pang hindi ka nang gidlang magbiyahe, no? But still ang purpose sang aton nga mga regulations sa syudad, this is to put order sa aton dalan no na Manong Art no. Otherwise kung wala kita order sa aton dalan, chaos ang gwa no. So pinagusto kita. So that is the main purpose of regulations no. So kailan sundon naton no. Ang ano ang syudad is first city no, highly urbanized city nga nagkasunod no sa programa sa national government no. Kag ang first highly urbanized city nga tawag sini nga nakapasar no sa pag-ubra sang ini nga programa. That is why nga ang halos ang bilog nga mga city sa Pilipinas nagatan-aw sa aton kung paano naton implementaron do kita ang test area sang ini nga programa sang aton national government. But kita because of the strong partnership naton sa transportation diri sa aton sa syudad and with the riding public, we are very confident man nga iniya it will go through no with a lot of challenges no, but this will ang akon nga pa forecast gid sini this will maging successful gid ini siya no, because this is nga programa sa aton national government nga ginatan-aw ang commuter no, ang comfort kag ang safety sang aton nga commuter and ang efficiency no sang aton transportation system sa aton diri sa Pilipinas. So kadako nga challenge basta maghambal ka transport sector no, balanan ni Sir Pitong because it involves every day sang aton daily lives no. Mutlingon adlaw ya gagamit ti transportation, mag-experience gid no sang traffic, mag-experience gid kung ano man nga mga challenges sa dalanon because tanan kita gagwa gasakay sa aton public kag private transportation. Engineer Pitong Yap.
Actually, no, kung lantaw naton, kadamo dira sa mga requisitos, nga somehow i-comply man sa aton first town. Ang manami sini is that they have agreed, no, sa mga provisions nga dira. And one thing is that nga kinahanglan gid nila mag-comply sa mga requirements na by not complying, it would mean suspension sa ilang ano, no, Franchise? nga kumbaga sa kwan authority to enter the city. Ah, Ay somehow ag nakita maini ni governor. In fact, the good governor was saying hindi ko gusto nga magpugok ang syudad sa Iloilo. In other words, there would be a traffic congestion. Ang hambal niya, amo man na ang rason nga ang nag 25-15 kita ay tungod gina-expect naton nga ang pagpugok kung dungano naton. And one thing good naman dira is that the governor was also saying ang ma-regulate sini ang ICTMU, no? In terms of if pag nakita nila nga gapugok, i-regulate nila anay ang pagsulod sa mga salakyan sa syudad ng Iloilo. Ay ang aton today, bottom line is that the effectiveness and efficiency sa aton traffic management which would result to more productive economic activity. Bala na to may katuan ni si Engineer Pitong, hawiran ta lang niya ni. Hawiran ko lang si Jack. Kay need daw man ko ni siya mga more or less. Engineer Pitong, isa sa mga kwandere nga kagabi bla ko to, gabi na bayan ko sa Haro Plaza, gutok. Kay gutok ang kwan ang pasayro, I mean, damo-damo ang pasayro. Huwag isang salakyan nga mga modernized nga naga-pick up sa ila. While ko balo kundi ang ila ruta por dirinig sa may Plaza Haro. Why set nga kasubong sina kung may basante kita nga salakyan? Well, as far as going to the city is concerned, I think there's no problem. Kag in fact, na-identify na isang time pa ni Jack, ang ina dira, hibawaan nina. Hibawaan na nga ruta nga mabalik dito sa Hibawaan na Madalya, daan oo, sa Plaza ang Haro. plaza na. So, ang diri sa Cathedral Dampe. No, Hindi pero, diri sa side sa may tubang mula di sa kwan sa una. Aligan ni Sandaya. yung ligan niya siya, bastante gidira. Yeah, hay Kita tungod makadamo mga Kon, more or less kon, mga ang aton, it so happened, nga ang aton Plaza Haro is a convergence zone. So, tanan-tanan nga ruta, so, expect mo nga kadamo-damo sa mga salakyan. May Santa Barbara. The reason why nga ginambal namon gani, kag in fact, part man na sang plan sa una sang PSTMO, nga i-regulate dira ang loading kag Oo, unloading. kay do kakiotek na Oo. everyday. Nag-aapekto sang pagtalon, tayo yun nga pagdalagan sa mga salakyan. I think that has been identified also by ICTMO as previously identified by PSTMO. So matter siguro of time and that would be organized in a way nga tanan-tanan may ang connectivity ara kag tayo yon. Ano oras ang nagpa-pick up ang modernized? Actually ang kalabanan modernized up to from 6 o'clock nagabiyahe na 6 o'clock sa aga. saga. Oh. Hasta Ina ang in fact they're supposed to be even 24/7 eh. Pero ang isa pa na nga ginalantaw is that ang ilang pagbiyahe, no? Bingod pagka alas 9, kalabanan sa mga modernized jeepney, wala na. Ang makita nato, again, modesty aside, it's only Duroseling, alas 11 sa gabi ara pa. Okay. So, Congratulations dira sa Somehow, kwan, ginalantaw na subong sang TMU, nga bagay ka dapat tanan. Para nga Oo. ma-distribute naton ang mga pasaheryo. Gani. Ay kung balaan sa pasahero nga may salakyan up to 11 o'clock, hindi sila magdaguso during peak hours. Gani kay kahapon ti Friday nga daan kag of course gadali iban mapuli. Tama gid ka traffic kagabi no. Bisan din ka lang kahapon nung tingala ko tama ka traffic. Expected gina during Monday kag Friday. Okay. So Jake could attest to that, no? Para naton nga may speaking engagement pa ni si Engineer Pitong. Hawiran ko lang ni si Jack kay ti magluwas sini mga plano ya syudad kag of course ay talakayon na mo ni ang parte sa traffic management dugang sa bahin sa syudad sang Iloilo. Sir, So, madamo nga salamat ang Abian Art kag sa mga televiewers. I hope nga I was able to give you some ideas on ano nga katabo subong. But there would be some other time. This would not be Correct. the first and the last. This would be the first pa lang sa mga succeeding nga mga ang discussion namo ni Abian Art. Kag ini purposely done, para nga ma-informar naton ang aton nga manugsakay. gani So, mayong aga sa liwat sa tanan. Kag continue kita sa pag palo sang
aton nga Ilonggo News Live. Madamo salamat Engineer Pitong, si Engineer Pitong ni anytime basta pakante siya. Huwag gini sa pangindi ti kay na aga pa siya di kagaga pa man kita pero anyway may ginatuwa-tunga ya lang ni ang iyang kuan ang iyang oras para nga ma-inform naman ang mga pumulyo sa may bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Anyway, magluwas ang traffic. Kabala na itong mga plano ni Mr. Jack Kunlo, no? Sa bahin sa syudad sa Iloilo. Sir, bangod sa pag-implementar sining LTPRP sa bahin sa syudad sa Iloilo, ano ang natanaw mo sining epekto in business sa negosyo na tondre sa traffic sa imong pagtanaw abi sa scale nga 1 to 10, 10 is the highest, pila ang rating mo sining isang pag-implementar sining LTPRP sa syudad sa Iloilo as far as traffic problem solution sa bahin sa syudad sa Iloilo? Although informal ini no nung art no for the moment siguro mambal naton nga ara sa 5 or 50% no kay ti nagapanugod pa lang ang pag-implement sini and niyatadaw naton no kung paano naton no brown ang adjustment during the transition period no sa pag-implement sini no balal mo nung art ang traffic is ano na siya na hindi na siya amo na ka mahambal naton bala nga ang solusyon ara dayon no ma-impact dayon lang for ang imo pala nga mga ginaubra nga mga strategies makita mong impact dayon no very liquid ang traffic no so but siningon any time of the day any time of the hour maglain ini ang sitwasyon no kung subong makita nimo nag-congest sa dugay-dugay ma-decongest no kag kung may implement ka nga mga strategies dira matawhay but after an hour or the next day nga nagagutok naman so damo-damo ina factor no and nga i-consider naton no so ang aton tan-aw ang implementation sa LPTRP this is not only about modernization no there are 10 components sa aton nga LPTRP no medyo malawig sa i-discuss but ang mga importante lang i-discuss naton no ang LPTRP o kanang modernization program sa national government ang number 1 gid niya nga tinutuyo nga i-improve ang transportation system sa aton diri sa syudad no and not only sa syudad but the whole Philippines no but kita nauna kita because nga ti ang trabaho nga ginahatag sa aton sang national government pakadto sa LGU kag nakita naton nga si Mayor Jerry Tanyas no basta may kaayuhan nga programa nga makita ginapaubra ginaano sa mga tagsa ka mga departments ng city government naton so that is why kita because nga nagatuon mga upod naton nga mga department sa TWG ginaseryoso ang trabaho that is why kita man ang una nga nakapasar considering the fact manong heart nga wala kita sa nga consultant no most of the LGUs nga nag-ubra sang ila nga LPTRP o modernization program may mga consultant no may mga budget up to 10 million pesos pero kita sa city government no wala kita nagkuha or wala kita nakakuha sang consultant because sa mga time constraint no funding etc. But because ang dedication sa aton nga mga kopdanan sa technical working group no sa TWG naton nadihon na ubra namon no napasar namon since 2017 hasta 2021 2022 manungart kapila man kita na deny kapila kita nga mga damo-damo ang nagyan actually kita sa mga transport group halos na gani nga damambal mo nga mga binunanay na kami na magtinirohay na kami sa nga binisay kag sa kano. But at the end of the day, kung makita mo nung art, ang amon relasyon sa ilaya, tama gid ka nami, no? That is because ang talang nga ginaubra nothing personal, no? We respect each other, we listen, we talk, and we implement, no? Amon ang strategies ang ginubra naton, no? So pamatian naton sila, pamatian kami nila, istoryahan naton, kag kung ano ang madihon naton, kag makita naton nga may win-win solution sa both parties i-implement naton no so amo nang strategies nga gingamit namon so that nga makita naton nga maging tayuyon ang lagan sa trapiko sa aton syudad kag mas makabenepisyo no sa aton riding public. So far subong ya ang traffic sa syudad sa Iloilo abi nga ginatanaw naton sa imo pagtanaw okay bala o kung medyo gamay pagiging improvement kay sunod sa imo mga 50% ang epekto sini sa pag-implementar sa LTPRP. Sa imo pagtanaw subong ang traffic bala naligonjest o kon assist gyapon.
For of the moment, Manong Art, hindi ako makahambal, no? Because dapat may basis kita paano mahambal no, kung mati-congest natin. Because we're doing technical working group, it's scientific abing approach namin, no? Data-driven, no? May mga component ina, no? Bago kita maka-come up sang aton nga mga opinion. But kung tanahon mo yahalin sa una, ang traffic situation sa syudad, manageable ina siya, no? Magambal kita manageable, wala magkikita gid na hambal nga ka-stuck sa traffic diri tag kakaurasan kita wala nung Art, no? Normally ang traffic sa syudad is during rush hour lang gid na, no? May mga time gid man nga bisan hindi rush hour naga-traffic kita because of some factors, no? Because sa mga activities, mga economic movement sa aton syudad. Pareho subong no wala klase, medyo matawhay gid man yang aton syudad, kaya wala klase, no? That's nagabuhin kita sang riding public, no, almost 30% to 40%, no, nga wala sang nabuhin sa riding public. But siningon mga estudyante na kay because wala kita klase, so wala kadto gagwa aton mga estudyante. Kung gagwa man na hindi dilulungan, hindi tanan, no, depende ina no kung ano activity nila sa adlaw-adlaw. But because wala klase, so wala kita sang kadamaan sang atong estudyante nga nagakadto sa eskwelahan kag nagapauli balik sa ila panimalay. Ang traffic situation sa syudad, mahambal nato na that we are still way ahead, no, compare sa mga highly urbanized cities nga na-visit naton kag ginakagtuan naton, no. Ehemplo pagyapon ng Iloilo City, ang Manong Art. Ang siyudad sa Iloilo, as far as traffic lights is concerned, daw kadamo sa problema da Mr. Jack Conlo, ano na, why na makayo kung may problema sa nadanong. Diri sa Diversion Road, sa may problema. Diri sa may Lapas, may why daga andar. Ano ang pag-monitor sa isang imo opisina? Yes, ang maintenance ng aton traffic light under ina sa City Engineer's Office, Manong Art, no. But dapat ang naga-report sina ang aton nga ICTMU, no, nga unit sa syudad, so that nga ma-respondihan dayon sa aton City Engineer's Office sa pag-repair sina, no. So pero sa amon sa una, no, pag may nakita kita nga may diferensya or reported sa aton, automatic kinatawagan nila ang City Engineer's Office because may ara na sila yung personnel nga nakatuka lang, no, para sa pag-repair kag pag-maintain sa aton traffic light sa syudad. And kung kinahanglan sa adjustment, no, sa aton nga sa aton nga time lapse scheme, giton ana dayon no gakanta kita sa traffic count sa area kung kinahanglan gimabaladason ang traffic scheme or ang lap sang aton nga mga traffic light sa syudad, no, magambal kita scheme or lap amo na lang oras or segundo nga ginabuta nga ginaalat sa every direction, kung pila ka minuto or segundo ang ialat sa isa ka direction, sa left turn, no, sa diretso o kung sa right turn. Ginasudyala because increase ang volume of vehicles every now and then, no. So every now and then dapat i-upgrade mo man ang traffic scheme sa area, especially na gid sa mga intersection nga may traffic light, Manong Art. Ang mga traffic signage ninyo medyo dilapidated na. Yes, daw giman kulang. Dumduman ko sa una sang timpo ni the late Dr. Councilor Tongtong Plagata, siya gid mismo naga-supervise ng pamutang sa mga markers. Subong medyo na dilapidated na naton mga markers da. Anong ginahimo niyo sa karon? Yes, no. Damo na kita sa mga kinahanglan naton na baguhon, no. May programa na ina si Mayor Jerry Trias, no, sa pagbutang sa mga science road, traffic science naton sa syudad. But of course, because of the process ang government, no, sa procurement process, hindi abi basta-basta gid makadali-dali gid, Manong Art, no. But in the process, in the pipeline na siya, no. Actually, ang tatubang na diri sang plaza sang Lapas bago ni mga pedestrian lane naton last week na ni siya kinibutang. So matamat ina, no, ang mga pedestrian lane sa aton diri sa aton syudad ginamat-amat na sa City Engineer's Office naton, and supposed to be dapat, no, ang aton man nga District Engineering Office, no. But I think ginaograma nila, but because man sang mga supplies nga kinahanglan nila ng mga materials sa delay sang pag-purchase sa pag-procure sini, nagaka-delay man ang ilang maintenance sa aton mga dalanon, no. Hopefully within the year ang ini nga mga programa, no, sa ang aton nga ICTMU under the Mayor's Office ma-implement na kag matakod na nila, so that nga importante na balan Manong Art gid ang traffic signs, no, tama na ka importante. This because that is to guide sang aton drivers and especially ang aton nga motorists, no, kundi ini ka mabantay sa loading and unloading, din ikaw dapat ma-stop ano dapat ang sundon nimo nga flow sa traffic sa isa ka dalan. So din mo na kwaon kung may kakabalo, no, especially kung halin ka sa outside of the city sa mga traffic signal and signs naton. Nagatanaw ka mo makabiyanan diri sa live coverage na live broadcast naton sa
Ilonggo News Live diri sa may Channel 1 sang Cable Star kag sa FB page sang Cable Star, no? I-click nyo lang ang FB page sang Cable Star, kita anon kamo makabanan sa bilog nga kalibutan. Kag of course, belated happy birthday dira sa kay abyan naton Anthony Margarico sa Banwa sang Haniway. Kag sa kay Dr. Pao dira, good morning dira sa mga kasimanwa naton, no? Bala naton si Jekon Loni ang pamilya sa ni Waynon man parinti ni siya ni Kwan ni Mayor Jojo Di Paula, no? Yes, no? No, sakto na Manong Art, no? Sa mga parintiyan naton dira man sa Haniway, mayong agagid, no? Of course, sa parintiyan ako, no? Kay Primo ko Jojo. Mr. Jack, isa sa mga nagahamper sa aton nga traffic, ining hindi ma-clear nga mga dalan. Ibandera may sa sidewalk na to, hindi nakakakaagi. May mga nagabaligya na may aradak isa nga may mga basura na sa mga sidewalk. Kamusta ang clearing ninyo, activities ninyo sa bahin sa siyudad sa Iloilo, sini, sir? Yes, salamat kid Manong Art kay gipamangkot. Actually kahapon na kami nag-meeting naman sa updating sa aton nga road clearing operation sa syudad, no. Not only the road clearing but of course sa mga preparations naton and mitigations naton para sa mga disaster response naton, no. Sige ano halos sa adlaw may clearing operations ang aton nga opisina under sa aton nga traffic under sa aton nga assist, no, kon ang aton anti-squatting and illegal structure division, no, under kay Cap Lovejoy kag ang assistant niya si Cap Rami, hindi ba no, former mga kapitan, no. Yes, sige na ako makita ninyo. Hindi na yung kapareho sa una, no? Ang sidewalk naton, kung makita naton, dira sa una daw puno ginaya sa mga sidewalk vendors. But since ang time ni President Duterte, pagmando sa clearing operations, na-clear naton ina, no? Big challenge because we have to consider man ang daily nga mga pangabuhi sa aton nga mga vendors sa syudad. Hindi ang tawag ko ni gani Manong Art ang obstructions, no, sa aton nga mga sidewalk sa mga dalanon naton daw drugs man, no, daw hindi maubos-ubos. No, hindi mo ni madula-dula gid, no. So sige continuing siya nga operations and programs kay balaan mo ti ang aton gid biya nga batasan kung kisa kung maklear kita subong after pila ka days or weeks nga hindi naman mabalik naman kita, no. Daw kuring kag ilaga bala Manong Art, no, nga kung may ara operations malakat kung paghalin mabalik naman. But of course, siyempre sa amon side hindi man namon gid bitanan mabantayan kag not all kadamo sing dala naton. Hindi man naton tanan gid ma-cover or mabantayan every hour of the day ang ini nga mga dalan o kon mga sidewalks naton. But every time may mga gina-program kita nga mga operations every day, but ang iban ginabalik-balikan naton kung may mga report nga magbalik naman, so balikan naman sa aton team. While ang aton nga mga vendor sa syudad may mga association na tanang informa sa ila for them to update sila, no, sa aton nga mga programs and operations kag para nga sila mismo, no, makahatag sang disiplina within their ranks and members para man nga tayuyon, no, ang ilaman pagnegosyo kag hindi man sila maapektuhan sa aton nga operations sa Manong Art. Mayo kay tama ka aktibo ang opisina sa PSTMO sa bahin sining clearing kag sa traffic sa syudad sa Iloilo. Diri ko sa labi ni naton nga portion Engineer Jack. Matulog ang balita sa media kag sa aton mga abyan nga mapapili bilang konsyal si Mr. Jack Conlo sa bahin sa syudad sa Iloilo sa grupo ni Inday Raisa, no? Pwede mo ni ma-confirm sa aton? Yes, Manong Art, no. Isa kita sa napilian para nga mag-upod kag isa man kita naghatag sang intensyon, no, nga hopefully, no, patalaga, no, po sa aton nga City Council as part sa grupo ni Mayor Jerry Treñas kag ni Inday Raisa Treñas para sa 2025 upcoming elections. But for the moment, of course, hindi pa man yung election period, Manong Art, no. So October pa ang filing, no. So that is why nga ang balato, no, isa kita nga ginpili nga maging part sang lineup sang aton nga administrasyon sa syudad for next year, Manong Art. Ti asset gini si Jack sa City of Iloilo, no? Kay manager bukag kwan siya kabalo siya sa mga sitwasyon sa bahin sang syudad sa Iloilo as far as legislative function is concerned. Nakakonsyal man siya sa Barrio Obrero.
Kag of course nakahead sang PST mo. Kag ti damo amigo. Sir, sa imo nga kuan, sa imo nga intensyon nga magdalagan, kag nag-signify ka nga madlagan ka, anong imo nga komitiba ang ginatanaw nimo nga daw suited sa kay Mr. Jake Conlo sa iyang posisyon? Well, kung tagaan kita tsansa nga makaluyan manong art no magdaog kagataan niya tsansa magpili isang komitiba naton. Well, of course, tatlo ang tanaw naton manong art no. Amoy ni siya ang Committee on Police Matters o kon Peace and Order, Committee on Traffic and Transportation sa aton syudad, and ang disaster no. Because ang tatlo nga niya component dapat Disaster? yes, disaster no. Okay. So tatlo niya component gaupod gini sa tatlo, and ini tatlo ka mga committee since 2016 no, part kita no, or amo na ya ang aton trabaho gid no sa aton opisina sa PSMO no. And I think hindi man nga mambal kung may advantage ako sa other naton nga mga kaupod nga mga nagapadalagan, but ang kung papangkuton mo ako personally, amo na ang tanaw naton nga kung sa diin maging epektibo kita no manong art nga mga komitiba. Based on my experience manong art no as a government employee no sa aton nga syudad no, kay kitaya ang public service nato almost 25 years na kitaya manong art sa public service. Since 2002 pa lang kita sang naging chairman kita sa youth organization, naging barangay leader kita, naging barangay kagawad kita no, naging coordinator kita, naging chief of staff kita ni former councilor Lex Tupas no sang first term brigade. And naging chairman kita sang Ikupaw no sang time ni former Mayor Jed Patrick Mabilog, Okay. ang urban poor naton sa syudad. Kag nag PSTM head kita no, actually no sa Kanubo nga hindi man Kanubo no, but naka-serve na ko sa tatlo ka mayor no, former Mayor Jed Patrick Mabilog, former Mayor Jude III Espinosa, and now Mayor Jerry P. Treñas no. So magambal kita public service experience manong art, that's more than 25 years of public service experience. And kung amo gani hambal nila no since 2016, 2019, 2022 ang ngalan naton, especially during last election manong art no, medyo matunog tingin man ang ngalan naton. But damo man pamangkot nga ati subong ka ng padalagan, because that is because manong art gusto kong naging hindi ko gusto maghaboy sang kalo ko sa politika nga kulang ang aton experience. So, correct. gusto ko gid nga Preparado. matapos preparado kag plasarado kag ayam equipped no, isang enough not only knowledge but experience gid manong art before kita mag-silo from executive to legislative branch of government manong art. Dumduman naton sa una sang height sang COVID. Ang may major role to si Mr. Jake Conlo gid, no? Sir? Yes, and sakto naman nung art no. Supposed to be dapat 2022 madlaga na giman ako. But because of the COVID situation sa aton syudad, hindi ko gusto bayaan ang mga task kag ang mga ginapatubang sa aton ginasalig sa aton ni Mayor Jer Treñas just only for political interest no manong art no. So we declined. Hindi nga nag-decline, but wala ako nag-decide nga magpadalagan because gusto ko gitapuson ang pandemic, ang COVID situation sa aton nga syudad before kita no nga magdalagan. During that time manong art, advantage na to kaayo sa akon no. 2022 it's a COVID time. In halos adlaw 24 oras mabatian kita sa aton pumuluyo no manong art no, but still ang ako niya ginapili amo ang paghatag yapon magpadayong sa aton nga pag-response sa COVID more than sa political interest naton manong art no. So that is why no na-survive naton, tapos na ang COVID, and I think it's about time naman nga magsaylo kita sa legislative para naman nga ma-share naton kung ano nga mga legislative agenda ang ubrahon naton based on our experience manong art. By the way, Gili, speaking of COVID, subong may COVID pa, no? Yes, may active cases. May May Makita data nga ka? 26, no? May data ka? Yes, mayara kita, manong art, no? Mayara kita active nga 26 ka mga, 26? yes, active cases, no? But kalabanan, nasa diri mga medical personnel nato, no? Mga ara sa medical field. Okay. So, may ara pa kita gyapon, no? Manong art, no? Sa mga cases sa syudad. But of course, wala na naton masyado ining tanaw. But kung tanaw nimo, may mga active cases pa kita. Dapat 26, diyan no? As of yesterday, 26 kita. Manong art, no? So, may ara kita actually total confirmed 131 nga mga cases sang Sa COVID. bulan sang? This year, no? This year. Yes, this year, manong art. So, ang newly reported naton as of yesterday, duha, no? And we have as of
the latest, we have 0 new cases. But ang activity, eventually, maayo na ni sila. Pero 2026 pa na siya, no, Manong Art? Ini sa flirt nga variant. Wala pa kita ya. Nasang bagong variant sa aton diri sa city. I do not know lang with Metro Manila. I think basi may ara no do may isa but hindi ako confirm. But sa aton city wala pa. No, wala sang bagong variant. Okay. Ti mayo kay way pa sa balyo nga bago nga variant. Pero anyway, kinanglan niya may protocol man gyapon. Safety protocol man gyapon. Normally sa aton niya sa in terms of general public wala na. No, but sa Wala aton niya nga mga hospital may ara gid kita ya protocol no. So sige ginayo kung ma-admit ikaw, may ara man gyapon ikaw sang kuan ikaw gyapon sang test no. COVID test gyapon and may mga other protocols pero very minimal na. No, Minimal Manong Art. Hindi na. man sila nga pareho sa una nga daw kadamo gid ka stricto gid. Subong niya very minimal na kag sa mga hospital naman lang naton ini. Balikan ko to kayo nang ipabutyag nimo nga isa sa mga plano nimo kan when elected ikaw, isa sa mga plano nimo on disaster committee on disaster o kung whatever ano na nabutang sa committee ba pila na ka disaster nagyan naton sa syudad. Nagyan kita sa kuan, nagyan kita sa COVID, nagyan kita sa COVID, nagyan kita sa baha. No, Nagyan bagyo. kita sa init sa ligad nga tama Oh, kalawin. yes, no, sakto ina, no. So kadamo na ang pinakadamo tagiti ang natural disaster naton or human induced or mga amoy sunog gid damo kita sunog. Yani, no? Sini ka tuig ya Manong Art ang halinsang March damo gid ang Damo sunog gid naton. ang I mean, insidente, this is no? the highest siguro, no. So that is why we want to focus on the response and mitigation preparations, no. Especially sa kabarangay natin. Gusto natin Dapat mag-establish gid sa mga disaster response nga mga protocols or mga organization sa aton barangay that within the barangay maka-responses na no. Ang sunog abi ang una gina makapatay ang mga ara mismo sa dira nga lugar no. So No. we want to establish every barangay gid sa city through our barangay officials nga dapat may mga ara gid kita sang mga firefighting Well-trained gid yan. trained nga mga volunteers. Actually damo kita volunteer Manong Art no. So ini mga volunteer group naton gusto na ko nila i-maximize, i-capacitate naton ini sila no. Because dako ang role nila. Usually sila pa ning una gani nga maka-response no. Especially sa aton nga mga riders gid no. From fire to road accident no, road incident no, road crash incident. Ang riders ang aton una gid nga maka-response. So ini mga riders naton no, mga Grab riders, na mga Food Panda riders, mga ano na Maxim, kag mga riders gid naton sa city. Mga volunteer naton ini sila Manong Art no. Damo ni sila no may GC kami sini. So isa ni sila sa mga priority nakon nga matagaan. Una, ano ang pwede naton mahatag man nga ma-augment man naton sa ilang Correct, mga benepisyo. correct. Kag ma-equip naton sila because nga sila ang mga una naga-response especially sa aton road crash incident gid no. So gusto ko ni sa tipunon i-equip kag i-capacitate naton ini sila because sila ang mga first responder naton on the ground gid no kag sila jud kapabalo sa aton city government sa aton operation center sa mga makita nila nga mga incident or nga mga road crashes sa aton nga mga dalanon. Mayo gid no kay ti mostly amo ng problema nato no guess naton sa liga diri makatapos ang disaster risk reduction office pinagi sa kay Ma'am Donna Magno sa kay Dr. Parmihar kay may duha pa gito nga isa ka doktor kay isa pa gito ka staff nila no kag amo na isa man sa nga concern nila nga kinahanglan ang disaster will start sa barangay kinahanglan may disaster management training sa barangay kay ti kung tanaw naton may pundo man ni ang kuan mo ang disaster may punda ko niya ila pundo kay kinahanglan may trainingon gid sa barangay sa mga sunog sa mga baha earthquake kag iban pa na diri nga mga disaster no? Madamo, mayo gid na nga plano nimo Mr. Jack Conlo kag isa ini si Mr. Jack Conlo sa mga asset sa siyudad sa Iloilo if elected no kag bilang konsyal patawaro lang kita sa pasensyahon lang kita Sir Jack Conlo sa Ibanda way gid mga konsyal nga Ibanda kun way si Mayor Triñas sinaway gid na sila nagdaog naghamboy lang sila permis sa sayas ang mayor kisa ang ila sala ang mayor pa nagasabat sa mga kapaltahan nila kuluoy man ang alkalde sa syudad araw-araw man kamo ginasulduhan kamo da palihog man hulag-ulak man kamo da be hindi ka magsumba-sumba lang kamo ka ano da way man ko da sang personal sa inyo pero anyway
ang pumuluyo nagabayad man sa inyo pinagi sa buhis mo. Yan ay nga accountable mga kamuspulo. Balikan nyo man, misan gamay-gamay man lang ulikid sa mga pumuluyo, no? Well, actually ako Manong Art no ang isagid nga una ko gid nga tan-aw nga obrahon nga ordinansa. Amo ni ang ordinansa pala nga nagahatag sang tawag sini option no sa aton nga mga driver, especially sa tricycle, jeepney, basta public transportation driver. Tanan ni no taxi tanan. Hindi ba lang usually makita naton mga tricycle driver gaka-impound no. Hindi man naton sila mahambal nga pasulon gid naton sila kung naga-violate sila no because nga ti amo ni ang ilaya daily life amo ni pakaon sa ila pamilya ti sa everyday nimo nga pag tingwa nga mapakaon pamilya nimo maka-violate ka gid man sang traffic rules and regulations naton. So kung ma-impound ikaw masakit na Manong Art 1,200 bala ang violation to 1,500 na. So ti ikaw garkila ka pa tricycle sikad may utang ka pa sa Bombay or may bulanan ka pa sa imo nga sikad may pakanon ka pa sakit na kayo. So Correct, isa sa niyan sa naton nga obrahon amo ning oportunidad aning option nila nga mag-conduct sang public service no o kon community service instead nga magbayad ka sang cash nga 1,200 o penalty nga 1,200 1,500. So pwede ka na makakonduct sang community service sa barangay ninyo i-certify ni kapitan. Mayo Or pa. kung kontra ka sa kapitan mo sa imong barangay, dito ka kakagdo sa aton City Senro Community Education Program, dito ka conduct sa community service para amo nang ibayad mo sa violation nga commit mo. Kayo ti maluoy man ta Manong Art. Ako sang time ko daw halos ang akong nga honorarium do maka-aswil do makadto lang sa amo sina kati no makadto dito baby-an ikaw pud ang asawa pud ang bata. So ti tagaan naton sila no. Hindi niya gusto nga mag-violate because galing sang circumstansya kag naluoy man ako kati sila permi ba lang ang maigo gid no Manong Art no sang mga operations. So amo ni nga ordiyan sang obrahon naton para nga may option sila no nga hindi na mangutang naman diwat may utang ka naman diwat para magawad mo imo tricycle imo lisensya para kabiyahe ka jeep para kabiyahe ka taxi. So mag-community service ikaw no para nga may ara ikaw inugbayad hindi monetary but community service. Pero ti may limitasyon man Manong Art para hindi man pagabusaran no. So amo gining ginahandom kong ordinansa para nga makabuligid no sa aton nga mga driver kay kaluoy man no nga ti mangutang para lang magbayad sa penalty. Gali man, no? Anyway, hindi na ni katapusan nga pag-interview naton sa kay Mr. Jake Conlo kay posible kung mag-file na sa sang iya nga COC as city councilor kabay pa nga hindi yata pag-dingutan sang iya nga timpo nga mangin bisita naton siya diri sa aton nga program. Anyway, Mr. Jake Conlo, ang imo nga mensahe sa aton mga viewers subong adlaw kay para nga at least mabalaan nila nga muna imo mga plano kag of course bation ka subong kung kitanon ka subong sa Channel 1 sa Cable Star sa iChannel kag sa SB page sa Ilonggo News Live kag sa SB page sa Cable Star. Imo nga parting statement Mr. Jake Conlo. Yes, Manong Art no sa aton nga mga viewers sa Ilonggo News Live no kag sa Cable Star Inc naton no sa aton nga viewers. Hopefully makalabot na sa baryo ang Cable Star, no? Oo. Yes, no? Way pa sang way pa kita sa baryo? Way pa sa kalabot, Pakatuan nyo Lapit to na sa lang, kay Kapitan. Kay Kapitan. J. Conlo. James Conlo, pakatuon mo to. Katuan nyo to. Yes, no? Yes, para makita nila to. para nga makalabot na dito, no? Oo. Of course, hindi lang sa baryo because sa bilog ka Lapos, no? Lapos District, no? Okay. Yes, Manong Art, no? Ang akon lang, amo ni, no? Ang aton nabi gusto gidya gusto nga ipalabot sa aton pumuluyo sa syudad nga ang isa ka empleyado sa gobyerno dapat may kalidad, may quality nga makita naton nga maghahatag sang serbisyo, no? Lain abi ang empleyado sa gobyerno kag empleyado sa isa ka pribado nga sektor. Ang mapasiguro ko lang ang kalidad sang panerbisyo no ipag-maintain naton no kag i-improve naton. Gusto ko lang ay hampalon nga ang mga empleyado sang gobyerno ya naga-improve no nagahatag man sang ilagid nga best nga karakter kag knowledge para kahatag sang serbisyo. So amo na ang gusto ko gid nga i-change no magambal kita public service. Hindi lang iniya because ang pamulitika, hindi lang iniya because empleyado kita sa gobyerno, nga ara lang kita dira, but kinahanglan ang service, quality service
efficiency no sa pag-deliver sang services sa aton nga mga pumuluyo sa syudad no. Paano naton obrahon ina no? So while nga halin ara kita subong sa executive paglabot nato sa legislative may mga kinahanglanon kita nga mga ordinansa para nga ma-level up naton ang aton nga serbisyo. Not balaan mo ang ginan ako gid ang human resource nga component Manong Art no. So kung may ara kita maayo nga mga empleyado, may ara kita maayo nga mga politiko sa syudad, isa lang patulungan sini no uswag ang pag-uswag sang aton nga syudad kag ang pag-develop sang aton syudad into a proper and aligned no sa development sa national government. And of course, siyempre, Manong Art, gusto ko man ipahibalo no nga ang syudad naton may mga direksyon para nga maging to rise up no para nga mag-rise pagit no kay halina kita Manong Art sa level up sa una think big think Iloilo no Mayor Jerry Treñas ko ina level up I am Iloilo Guswag Iloilo subong we will rise as one Manong Art. That is why ngati ang akong tan-aw ang makadeliver sini kag maka-augment kay Mayor Jerry P. Treñas ang aton pinalangga kag ang aton inspirasyon sa panggoberno si Inday Raisa Treñas no. So may agagate no Inday Raisa Treñas kay Mayor Jerry P. Treñas, Mayor no see you on Monday and naga confident kita abi Manong Art basta dugo nga Treñas nabalaan na naton no pila ka years na in public service so hindi na kita mamagduwa-duwa pa bla no so kung ano gid no tibot siningon basta dugo Treñas sigurado kita nga seryoso kag may kalidad nga panerbisyo. Kampiyon! Madamang salamat sa kay Mr. Jake Conlo kag Git Wilson dira sa kay Mayor Jerry Triñas daw sa ligad to nagpa-confine siya. Guwa na siya. Bakod na, bakod. Madamang salamat Mr. Jake Conlo kag sa kina sa porsyon si Engineer Pitong Yap kag sa aton mga abyan nga nagatanaw sa aton. Sa kay Mayor Ben Margarico, sir, si Jerk lang na bala, si Muda. See you sa sunod ng mga Sabado. We hope nga okay ka lang da, kag okay man kami, mamasyar kami da sa imo personal. No? Kag sa mga kasimanwa ko da, sa banwa sang Haniway. Sa ngalan din sa aton mga engineers, sa kay Engineer Ruben Panes, sa Ilonggo News Live, sa iChannel, sa kay Alan, sa kay Jerk, sa kay Jong, ang iyo abyan sa Kanginan Art Calsas. Kita na kita sa sunod naton nga pagpangalagad. Happy weekend.